Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Wani pagkili sa Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Gani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Gani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalam o nakabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sang aga. Good morning. Welcome na sa atong pagpalayag subong nga aga sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa inyo. Magahatag sa enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Uya, gani sa mga tao dira kamay kaladtuan subong nga aga pa sang banwa, bugtaw na kamo dira dakpa ng balde hamon kamo kag marigo. Domingo subong nga adlaw, it's October 18 of 2020. Amo nang hambal din nga panibagong araw at syempre makakabisyo at makakaaksyon panibagong bukas para po sa ating mga sarili. Good news, diba? Because starting this Sunday, bukas na ang tatlo ka major public markets diri sa Bacolod. Amo ni siyang Burgos Public Market, Central Market, kay Libertad Public Market because of the Executive Order number 68 gagin pagwa ni Mayor Bing Leonardia. Kay banti suno man sa EO 68 mga kaaksyon. Di ba tapos na ang tanan nga market vendors sa ginhimo to nagligad or ginhiwat nga surveillance test, di ba? So nakapahuway naman ang aton mga market vendors. Ang syempre iba naman na isolate ato mga nagpositive. So amo ni kag wala naman sang rason nga isarado pa ang tatlo ka major public markets diri sa syudad sang Bacolod. Pero mga kaaksyon, magapadayon sa gihapon ang ginatawag daton nga pag-disinfect kag pagtinlo sang tatlo ka public markets. Pero ini ang paghimuon sa oras nga wala na sang tawo kag sarado na ining Burgos Public Market, Central Market kag Libertad Public Market. So good news, di ba, sa ato mga market vendors kay banting Domingo mga kaaksyon. Amo ni siya ang may pinakadamo gidya or pinakadamo gidya ka mga customer o mga manugbakal sa bilog nga adlaw sang semana. Ti Lunes may araman sang ubra, di ba, pakadto sa Biyernes.
Kaya syempre paglambot naman sa madumi, araman sa mga tao nga may ara sang ubra. Apang, ang adlaw sang Domingo, wala sang ubra kalabanan nga mga tao. Amo nang rason kun nga madamo gid ya sang manugbakal sa adlaw sang Domingo. So congratulations sa aton mga market vendors. Subo nga adlaw Domingo kamati bukas na ang aton nga merkado kag makabaligya na kabudira kag madamo na sa manugbakal kag magabalik na ang aton mga suki. Pero ang iba na nagkatabo-tabo sa merkado ho. Tama na nakatabo-tabo na. Og isa man akong Domingo mo na rason ko no para makatabo-tabo no. Or galing kit isang adlaw tong saradong merkado. Ti way siya sang rason puti kay bukas ng merkado ati. Makita yan ang iya nga pangga dira mismo sa merkado. Ngay. Okay lang bala na. Anyway, mga kaaksyon, subong adlaw, it's October 18 of 2020. Manami tani maghampang sang basketball, ano? Galing kiti because of the COVID-19. Medyo wala pa, di ba? Because may ara sa ginatawag naton nga contact kung maghampang ka sang basketball. Pero anyway, subong aga, pag-istoryahan ta mga kaaksyon, di ba lang makita niyo during the NBA Finals ining mga triple-double, di ba? Number one din nga example among si LeBron James. Kag syempre sa Miami Heat naman mga ka-action si Jimmy Butler, no? Magsiling ka nga triple-double. Tatlo sa iya nga ginhimo like points, rebounds, kag assist or steals, ano? Ini mga ka-action ara sa double figures. So, 12 points, 11 rebounds, kag syempre, 13 assist. Ang mga sinatawag nato nga triple-double, tatlo, gamay ara sa nga double figures, ano? Pero mga kaksyon, istoryahan ta ang quadruple double. Ini talagsara ni matabo sa NBA or even sa PBA. Di ko mag-amo kasi ni, hindi ka pagatawgon nga buaya, di ba? Kaya ko isa gambal nga, nano mo itong upod ko man, daog ba kami tuon bro, galing kiti buaya siya. Dasun tawgo ko na siya nga bagis, no? Kaya pag nakop mula, itira na yun. Huwag na ba lagi paminsara sa mga upod ya? Kung masubra ka sa buaya, bagis ka na yun, no? Anyway, iniha, sa NBA mga kaaksyon, the only or the first player nga nakakuha sang quadruple double ining si Nate Thurmond. Naka-record ini siya mga kaaksyon sa tong November 18 tuig 1974 sang 22 points, 14 rebounds, 13 assists kag 12 ka blocks. Grabe nga tapalanay, no? May ara pa galing natabo mga kaksyon nga damo rebounds mo. Guro ginapasay sa upo. Di ginapangabuyo yung hindi magsulod kati i-rebound. Di mo ano? Padamo rebound. Mas marami ni guro pampango na lang guro volleyball, no? Kati tumbo lang tumbo bla. But anyway, ariya para pag-istoryahan ta si Nate Thurmond, the first player sa NBA nga nakakuha sa quadruple double. Si Nathaniel Thurmond agin bunaaga sa tong July 25 tuig 1941 ang isa ka Amerikano nga basketball player nga naglabot sa 14 years. 14 ka tuig ang iya karera sa NBA nga naghampang bilang power forward kag sentro sa pituman ka beses nga naghampang sa All-Star Game. Nagataas ini siya sang 6'11". Ti may rason man kung nga ataas ang iya nga rebound because of his height nga 6'11". Sa tuig 1965, ini siya ang nakakuha sang 42 rebounds. Minsan lang, tumbo lang tumbo. Abot ko ng kontray sinibigana pa rin nga mag-box out siya prakwao ng bola. Kasi minsan lang, 42 rebounds. Damo, no? Usually mahimo sa mga sentro like malabot lang like mga 18 rebounds, no? Mga 23 rebounds. Correct me if I'm wrong, ha? Sa record sa rebound, I guess si Dennis Rodman nakalabot guro mga 23 rebounds or 24. But anyway, kay Thurmond naman niya 42 rebounds.
Sa isa lang kahampanga, siya man ang naindak sa Naismith Memorial Basketball Hall of Fame kag isa siya sa 50 greatest players sa history sa NBA. Siya ang kilalaman bilang si Nate the Great kag ini siya ang nagdala sang numero nga 42 or number 42. Ito si Michael Jordan nag number 23 tapos nag number 45 nagbalik sa 45, di ba? Si Kobe Bryant naman yan number 8 din nag number 24. So muna mga kaaksyon ining si numero ni Nate Thurmond, number 42. 1963 hasta 1971, ini siyang naghampang sa San Francisco Warriors. May team pa sa una nga San Francisco Warriors Pero paglabot sang tuig 1971, ang San Francisco Warriors ang naging Golden State Warriors. Sa idalom sang bag-o nga management, kag ini siya ang nagpadayon hasta 1974. Tuig 1974, ini siya ang trade sa Chicago Bulls bilang kabaylo sa kay Clifford Ray kag $100,000 hasta tuig 1976. 1976 mga kaaksyon, ini naman siya ang trade sa Cleveland Cavaliers hasta nga nagretiro tuig 1977. Siya ang nag-average sa iabilog nga karera sang 15 points, 15 rebounds per game, kag 2.1 blocks per game. Hindi kaya madula yung tapalanay sa iya karera, no? Layo pala yung kontra, so palpal na dayon mo. Galing kati mga kaaksyon, maayos siya nga player when it comes sa rebounds, kag puntos, kag panapal. Ang masubo nga parte, ini siya ang wala makakuha sang bisan isa ka championship ring. Dutayan lang tani sang ara siya sa San Francisco Warriors. Nakontra nila ang Philadelphia 76ers sa pagpanguna ni Wilt Chamberlain. Sa isa mga dumdum bala, si Wilt Chamberlain mga kaaksyon, amo na siyang the only player sa NBA ang nakakuha sang 100 points. Di ba la, si Wilt Chamberlain? Sa NBA Finals pero ang serye ang natapos sa Game 6 kag ang resulta is 4-2. Ini siya ang napatay sa July 16, 2016 pero nakaintra sa pag-celebrate sa Golden State Warriors sang ila pagkakampyon sa 2015. Amo na siya naging kampiyon, di ba? Ang Golden State Warriors ang ila na kontra was sa Cleveland Cavaliers. Kag ang nangin NBA Finals MVP amo si Andre Iguodala. So wala pa during that time si Kevin Durant. So amo na naka-intra pa to siya, and then the following year naging kampiyon ang Cleveland Cavaliers kontra sa Golden State Warriors sa gihapon. Apang ini siya ang napatay sa 2016. Di pagka 2017 and 2018 nagkampiyon balik ang Golden State Warriors. Then 2019 was Los Angeles Toronto Raptors. And then 2020 ang naging kampiyon subong amo ang Los Angeles Lakers batok sa Miami Heat. Amo ni mga kaaksyon ang istorya sa kabuhi ni Nate Thurmond. So paratagaan ka mo sa sa resulta sa NBA Finals sa tunga sa Philadelphia 76ers kag San Francisco Warriors. Actually, before ini siya mga kaaksyon, gintawag Philadelphia 76ers. Sang una, iniman siya ang gintawag sang time ni Chamberlain nga Philadelphia Warriors. Damo-damo sa nanamian sa Warriors, no? Mako muna, Philadelphia Warriors. Tapos ang Warriors nagsaylo naman sa San Francisco. Naging San Francisco Warriors. Sa ulihin naging Golden State Warriors. No? Warriors, no pagigugma mong isabla nga dapat mo awayon bala. Ako ang Warriors ang iya nga balatsagon. Game 1, ang Philadelphia 76ers na nagdaog ang score 141-135. Game 2, nagdaog ang Philadelphia 76ers, so 2-0. Pag Game 3, nagdaog ang San Francisco, so nag-2-1. Game 4, nagdaog liwat ang Philadelphia 76ers, nag-3-1.
Tapos pag Game 5, nagdaog ang San Francisco Warriors. So ang serye nag 3-2. Pero pag Game 6, gintapos na inis ang Philadelphia 76ers. That is why naging 4-2 ang serye. Galing kiti sa history sa NBA sang una, basta gani mag 3-1 na, budlay na taklaron. Pero subong yung mga kaaksyon, example ang Utah Jazz, kag ang Clippers 3-1, nasuli pa, no? Nasuli pang kilowan, nagdaog pang Denver Nuggets. Galing kiti wala nagsalir pagkakontra na sa Lakers. Ang 3-1, ang gwa yung mga kaaksyon, 4-1, di ba? 4-1. Anyway, mga kaaksyon, sa history sang quadruple double, amo ito ginambal ta kagaina, 4 katag doble. Like 12 points, 12 rebounds, 12 assists, 12 steals na ba? Or 12 blocks, ano? 4 lang gid ka player ang nakahimo sini sa history sang NBA. So ang una, mo ito ginahambal ko sa inyo, si Nate Thurmond. Ini ang natabo sa tong October 18, subong nga adlaw pero tuig 1974. Nakakuha siya sang 22 points, 14 rebounds, 13 assists, kag 12 blocks. Ang ikaduwa nga player mga kaaksyon, amo si Alvin Robertson. Ini ang natabo sa tong February 18 na tuig 1986. Ini siya ang nakakuha mga kaaksyon sang 20 points, 11 rebounds, 10 assists, kag 10 ka-steals. Namo agaw, no? 10 steals. Ginaagaw ini mga bula. Tani ginaagaw ya bula lang, hindi balatsago, no? Sakit-sakit na yan. Nagdaog man sila tuod, por galikit ihambal niya. Nagdaog man kami sa hampang, apang naagaw naman ang akon nga nubya. Ikatatlo nga nakahimo sini abong si Hakeem Olajuwon. Ining natabo sa tong March 3 tuig 1990. Si Hakeem Olajuwon ang nakahimo sang 29 points, 18 rebounds, 10 assists, kag 11 ka blocks. Amo ni siya Houston Rockets versus Golden State Warriors sa tong 1990. Ang ikaapat liwat nga nakahimo sini Steal, Hakeem Olajuwon. Nakakuha siya sang 18 points, 16 rebounds, 10 assists, kag 11 blocks. Ang kontra sa Houston Rockets, amo ni ang Milwaukee Bucks natabo sa itong March 29 na tuig 1990. Kag ang ikaapat nga tao nga nakahimo sini among si David Robinson sang San Antonio Spurs. Natabo ini sa tong February 17 tuig 1994. Si David Robinson mga kaaksyon nakakuha ini siya sang 34 points, 10 rebounds, 10 assists, kag 10 blocks. So apat So amo na ang kontra sang Spurs adtong 1994, amo ang Detroit Pistons. So amo lang gid ni sila ang 4 ka players nga nakakuha sang quadruple double sa history sang NBA. So ang last was 1994 but now laban na lang triple double. No? 1994, 1995 sikan ka si Michael Jordan way naka-imo sini, di ba? For galing kiti anon mo ni mga figures mga ka-aksyon kung wala ka man sa championship ring, di ba? Do ka mo na bala. For galing kiti si David Robinson na naging kampiyon naman sa NBA ang Spurs, di ba? Kag ang Houston Rockets nakakuha man duha ka kampyonato, ano? Apang si Nate Thurmond kag I guess si Robertson sang Spurs nakakuha man, ano? So mo na mga kaaksyon ang aton diring history sadtong. November 18, 1974, si Nate Thurmond ang nakarecord sang 22 points, 14 rebounds, 13 assists, kag 12 blocks, kag siya ang unang player sa NBA nga nakakuha sang quadruple double. Oras mga kaaksyon, alas 5:20 na, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials.
Agpasimbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom ka. Alright, good morning mga ka-action. Magatamyaw na kita sa aton nga mga listeners diri sa aton nga online Facebook Live, listeners and viewers sa aton nga Facebook Live. Kag sa gusto gali nga mag-greet, do not forget to comment and share ang aton nga FB Live. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. So magatamyaw na kita ha. So, maayong aga sa kay Heaven. O, pero may ginig ka pamati sa aton ha. And also sa kay Merles Labrador. Amazing voice. Johnny Tango rides again. Wow. Thank you ha. And also good morning sa kay Mary Grace Nalagon. Good morning, Idol. Watching from Kuwait. Patamyaw family Nalagon sa may Candone. Also, good morning sa kay Melvin Peñafel. Sa kay, nag-update pa actually. Alright, so good morning sa kay Sheila Ducaye or Duyaki Zalazar. Nagpamati sa aton dira sa may Saudi Arabia. Thank you. Mario Lunes. Good morning lang sa tanan. Hi lang sa family Lunes sa La Castillana kag Hinigaran. Sa family Morante kag Laksa. Thanks gid permi kag hindi sila okay. Permi gid sila nagapamati sa Action Radio. Johnny. Okay, God bless, keep safe always. Also, good morning sa kay Lenny Binoy. Good morning man sa kay Alex Fuentes watching. Thank you maayong aga sa imo Action Red. Happy Sunday sa imo sir and be safe. You as well, okay? Mileli Oligo. Okay, tamyo ko lang, Barangay Kapitan Ramon, Familia Oligo, Serrano, Cagnaranha, Lita, Mundo, Elvira, Jojo, Zenia, kag Paul. Salamat from Meli Oligo or Meleli Oligo. Hi sa kay Vanessa Mayo, happy listening and good morning from a beautiful place, Minnesota, USA. Good morning, Vanessa Mayo. And also sa kay Edward Alejano. Good morning dira sa inyo ha. Bantay Bata Bebik. Good morning. Anyway, amutong aton diri nga mga nag-comment diri sa atong Facebook Live. Kung kamo dira may ara sa mga greetings si Patamyaw subong nga aga sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again, or if you have there jokes, i-PM nyo lang ang Action Radio Bacolod or i-PM nyo mismo sa akon nga private account. Pangitaon nyo lang Red Salgado, then pagabasahon naton sa masunod nga Domingo. Okay? So, hindi pa tapos ang atong Facebook Live. Kung kamo dira may tamyawon birthday or anything dira, so i-comment nyo lang kay pagbasahon naton before magtapos ang atong programa sa bunga adlaw. Okay? So, thank you. We'll be right back. Pamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:30 na. Ganun sa mga tao na nga may ara pagkahimuon nga importante, magakadto sa simbahan. Bugtaw na kamo dira, dakpan ng balde, habon, kabo, kag maligo. Anyway, subong nga aga mga kaksyon na makaubod naton si Aksyon Brian Morden sa pinakaulihi nga balita diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Good morning, Aksyon Bri. Aksyon Red, may nga gaman, ano? Medyo manulo-tulo subong aton sining palibot diri sa syudad sang Bacolod. Sa aga, hinali lang bumubo si ulan. Pero hindi gid man amo na kakusog Aksyon Red, no?
Pero dalan ta subong ti grabe gid ka basa so sining sitwasyon. Bugram. Basa gid siya. Oh. Pero kung kaysa mayo man ang basa, no? Ah. Para magduludan logman ang imo sining alagyan hindi yabok action rep. Amo na kisa ang balang kun malako nung dalan do ka delikado man. Kun basa ko no, delikado mo gapon ko. Why ka pasingaduan? Gane man. Tapos mo malaksyong bray pa kamuyo sa tao, na ano man kainit man. Saan mo magulan? Kung magulan, saan man mainit man. Doon mo na. Nabululu ang kwanta, kalibutan sa uman. Gane. Why pasingaduan kung makamuno lang ni, makikog na lang ni sa reklamo sa tao mo. Amo gid. Just be. Yes, doon nadula pa sa Action Brian ha. But anyway, mo na subong aton nga weather update suno sa kay Action Brian do nagtalit tigid man kag amo ginisok isa bala ang tunaan Action Brian no? Sa trangkaso bala? Pasensya gid kay nautod tong nami ta communication ba. Dito ta naguntat sa parte sa basa-basa. Lord Loglahog lang to amo na. Pero galing iti Action Brian, no? Mga amo ni bala nga panahon, di gini dapat nila pag i-underestimate because diri nagahalin ang trangkaso eh. Mo nang muno ko do pila na kagabing muno ko yung susulit kagid. Kay kundi subong tig man subong. Aha. Tapos sinablang leptospirosis na sa ilaga. Baw, amo gina siyang higko blas ng ilaga, baw. May open wound kada kag sa imo gid ma-shoot dira. Baw, Diyos mio. Delikado. So namo makamamatay man ang mga balatian mo, dengue ni ho. Gani mo gini. Ang mga symptoms in action red dining trangkaso gid kumainitan ka tapos naulanan ka. Tanan nga mga symptoms da ara na tanan sa COVID-19 mo. I-quarantine ka na. I-quarantine ka bisan ina ultimo nga ultimo trangkaso nga ultimo abe. Galing kiti mga simptomas niya amo nang ginapakita niya ang hospital niya i-swab test ka ginaya. Kahit hindi man na nila matansya may kung gapakayo ka lang sa lakyan nga lang tawon lang kami kaniko siya kuba mo sa cylinder head niyo kay gabukal-bukal ang imo makina. Inaya pagila na sila abilidad nga paglantaw na pero kung sa hospital ka lang ang balon na ay mo COVID na kilala test ka gid action na red no? Gani. Pero kung magamo ng mga sitwasyon ni Action Brian, dapat hindi ka makulbaan. Pero ganti hambal sang iban, makulbaan ka kuno kung may PhilHealth ka. Tonto ni mga tao bulakis amang side comment mo. Gani. Inalakwan man nila joke man ng ila pero iban ginamatuod ang sang iban. Gani man. Kaya pa nila may PhilHealth ni siguro kay kung kisa tuod kung magpa-swab test kuno hambal sang ibanda. May tama na ginapangamuyo. Ang una pamangkot may PhilHealth ka. Do ka kululbaan. Sige ban ano nga do kalayo sa pamangkot yung mga PhilHealth man niyayaman. O si opdan pagid sa hambal nga paghambal mo nga huo ati ga tuhog rin sa ilong pero kun waay do ga duha-duha pa. Ila na hambal way ko kumaan sila ila man damo na sa Facebook ko basahan mo na eh. O ganay man. Actually ginahimo Action Brian gina-share ta man lang eh. Kiti kumbaga partas tunga media. Ti ginapalabot ta lang sa ila ang kung ano man ang komento sa mga tao bla. Pero way kita ga sugo sila nga magpatigid. Oo. Way man taga hambal nga hindi ka mo magpat. Gani. Ang tanan nga huna-huna kag desisyon ara na sila action rep, no? Correct yan. Kuna tito subong ka delikado kay man tod sang sitwasyon kay nang mainit, maulan. Trangkasuhon kagid niya. Tinaw ba lang mga symptoms sa trangkaso how? Gani. Sakit ulo mo, pananakit lawas mo, ubo sipon, sakit tutunlan mo da. Kag syempre kung nagalain pamatsag madula imo nga panabor kag imo nga sense of smell. Sakto isa pa gina, bugata gina, mga mosina way kagana magkaon. May kon sa unang panahon lang adalaan ka lang sang maninoy kag maninay mo royal asov na. Amo gina perbe no. Ang ilim nun kuno sa masakit royal. Tapos may ara bisang dakoy-koy. Kagi ka na sa dakoy-koy? Nabatian ko lang pero way ko na katilaw eh. Oo, dakoy-koy kag piwi.
Amo na sa una, pero hindi ginaya husto nga istorya, no? Kuan lang ginaya sa istorya lang sa mga tao. Kay ang mga masakit sa una action dito, do ka slight ba lang, no? Bisan na mo ni mga tigdas na, ano tawag sila? Tigdas, tipdas, bisan dildas sa duwa, no? Sa una, mag-inamo ng mga kabataan, abi, do ka, kuan lang, ang mga ginikanan, duway gidyan na kulbaan, tudo-tudo. Oo, babakla na to ya, kuan da, royal tuod, kag tinapay, abi. Piho na ang pagkabuhat sa bata, tindog na kang maglagaw-lagaw mo. Pero subong ya, delikado. Gaya kurog-kurog ang ginikanan, amo na delikado, no? So, ang sitwasyon subong, nag-ulan-ulan, tapos nagdula-dula mo siya action red. Pero makitaan mo gid nga may gulugalom siya. Meaning may indikasyon gid nga base maulanon ini nga aga. So, halong lang gid sa mga utod na ton. Labi na gid action Bray sa mga tao ko pakadto sa tatlo taka major public markets no kati bukas na. Bukas na subong, oo. Tido ka hilway na gid sa aton. Pagkadto ka sa merkado, lain giman kun bukas kun Domingo action red mo, no? Lain gid man. Kay tido libre ka blaya mamakal way ka ubra, magluwas lang sa aton, no? Kay way ni untat ubra ta, no? Gani. Biskan yan New Year, duty tiya mo. Yan New Year yan, mako mo na nga linog panay na, ibalita mo pa. Gani, biskan pa gani nga ECQ, may duty tiya. Ang gina ang medyo kung isa. Pero sa diyaman, na mag-work ang blast media. Pero sa media to, kung mag-amo na may mga event, abing hindi ka kabalita, galalain ka na mo, matya mo daw, kulang ang kabuhi mo sa munang adlaw. Gani. Kahit kumbaga pa, makita mo to sa piyak to, may ara sila, tapos ikaw nagpahimulong, doon mo na bala? Luwas lang kung tamarangay po yan nga doon. Correct, good. Ang ginauna-una mo, may kailangan kabaton, kailangan sweldo sa manager mo, amo na okay lang, pero kung ang ginauna-una mo, yung plangga mo, yung trabaho mo, bla. Matapos lang ang adlaw, kag ikaduang adlaw, galangot, kanyang buot mo nga, way makuha pa, way interview. Kagama namin pag Action Braya, nagpagwa naman to statement ang Department of Labor, di ba? Do ginabawi to nila ko no. Kumbaga pa do hindi man to kuno matabo kati naka-base man sa isa kalaye nga dapat ihatagid on or before December 24 to no. Agin bawi na to ni Bilyo kay isa ta to sa nag-armalite sa iya sang gabi to. Gani. Kagdo kasakit man to Action Bride, di ba? Most of us nag-crisis during this COVID-19 pandemic and then by December, yan ba lang yung wala? Amo na bala? Do kasakit. Sige dyan, amo kiti. Wag, abot kun kabalo ko mga maalam ni Action Bride. Ano man lang ato ng tirunaan sa ila ni man? Gani. Layo sa mga eksperyensya sa trabaho, ano man lang tayo, makatiting lang tayo sila. Pero hindi mga tuman ka simple nga mga mga layi, kakalimtan nila, no? Gani Ambot lang na amnesia, o kung nahutikan sang gusto mo. Klaro-klaro mo na yung kuukay sa sa libro. Yung kuwari giniyaho, dapat mandated niya sa layi yan, dapat before 24 gid kaya mo man nga mga inadlaw abi kag inablang before 31 na dapat makakwarta-kwarta man kita awa mo na abi. Correct. Okay, bakal mo na hamon, bakal mo na sang tinapay da. May man tinaga-aspirar gid nga magpinalupok sang mga linibo nga mga palupok da para malingaw gid kita. Mayara lang kita ya isa ka nagakulob da nga manok nga na turbo mo ayos na. Gid pa kulob. Ang iba ni Action Braya gin ko nang pinatayong manok. Pinatayo. Budlay na masib lakat blaw. Isa pa na. Kag syempre Action Braya dapat ihatag gid ang 13th month kay si Sineco da nag-warning na Gani aran. Doon ang utod sa nagligad ko, no? Batik ko lang na, hindi na ko sure kung tuod ding balita nga nabatian taman bala, ano? Pero, di ba, stop ng disconnection? May resolution na Bacolod mo, pero daw may extension na. Kaya siguro under pa kita sa cover pa sang Bayanihan Act number 2, Oo, daw may extension na, pero inanggit pang utod guro ba, tag 5-6 na ng bill niya, no? Doon nagit guro matolerate na action rate nga ang correct good. Sige sa iba na busado na mo wala way utanay albeda na mo
Gani man kiti makon mo before to nagsulod to si ECQ, di ba? Do mga ulihitong adlaw sang Marso, basi pa lang guro bulan sang Pebrero, Marso may bill na to siya. Gani man nga dulublin na blahaw. Hagasta subuhay pa nakabayad bisin siya ka bill. Kasi ni ko guro do din naging kagwandahin mo tinunton ng imo hindi Gani ni pandemic imo ya. Correct, good. Kani natural disaster na ng imo. Double damo naging guro guya. Pero gali kiting iba na action bride mo man mabasol kiti. Una, basi wala bala sa pagkita, ano, nawadaan, ubra kiti, kalabanan sa mga ginagmay ng mga kumpanya, nag-shutdown gidi. Gani, pero kung ang Sineco buot lang sila, may consideration lang. Oo. Nantawan ng sitwasyon ng tao, anay, balay ito kagamay, no? Tikunok dantam, ano na lang ni. Lain action bride kung gamay pagsulod mo na may mga LED, bala, may mga component. So, no, muna na ko, bill, no? Tapos may aircon, tapos nagapatapa. Kamo ng style kung isasang, ano mo, inang, ligya siya bobla. Ay, saan mo ginagawa? Ang pasad bla, ano na, tubang sa balay, Oo. doon di mo mahangpan, sulod mo. Kompleto. Kompleto, daw gapungko ka lang yan sa palasyo. Wala pa na madala action bride ang CCTV. Dano may ara. Kaya take may bago ka mga tsura, mabalaan dayon. Ano tsura yun ni man? Pulis. Pero may kalukad lang aton sa mga maligya siya muna tuod na kiti kagita patrolman mo, hindi pulis ha? Hindi lang kagita duties patrol. Pilagit ka tuig, no? Hindi lang sa action, kundi sa GMA sa una. May yung kinapang-raid niya ang kwan mo. Ang pulis nga pagsunod mo tuod sa compound. So hindi umahangpan sitwasyon sa balay action red mo. Pero pag sulod mo to, kibot ka, aircon, tagduwak bilog. Ang kwarto, pas pagkanami. Grabe to, tapos may mga kompleto do, kuan gidya, may wheels gi kwarta gidya. Tapos, kuan, ilang atubang sa balay mo do, ano-ano malang kalulukoy nga, way kay mo kuan man, way gid, way waay kagid be. Damo na, no? Sit up ina sa mga tao nga mga... Amo gina. may mga hidden cobla. Oo. Hidden agenda. Gamay ang balay, pero sa gwa, binaga-parking to ba? Pick up man lang. Pero ito. Anyways, diri subong trotawan action reda. Nagbalik na ang way na nag-ulan, pero timo nambal tagagalom. Inaigid tuod mga salakyan ta kay isang nagligad nga adlaw, ano gali subong man Domingo, no Biyernes. Dito sa DSB Balabaw, may isa ka kanter tong lumapaw sa dalan, lumumpat sa talamnan ng Sudred. Wow. Mayo lang kay duway gito sila magkalaano nagsalalakay, pero si kanter yan tutuga kayaon doon nagpananom to siya sa talamnan. Gari, do kadabog subong nga mga panahon sa aksidente, no, during COVID-19 pandemic. Damo-damo to kay do ligwa dalan abe. Gani, kung dito pa nagligwa ang dalan, do nagdamo pang ang aksidente. Oo, damo sila. Tapos ang Biyernes man to, may kalibre na blang nga itom ang kolor. Dito mangyapon sa DSB mangyapon sa may Taytay, guro pag panaog sa Taytay mo na ho, binabira sa Dlagan. Way lang ko kumalokon pa Don Salvador or pa San Carlos nga way abi. Posible nagpreno sa bla. Pag preno ya bumalabag ang salakyan, dumasok sa railing sang Taytay. Wow. Then kadelikado lang sa to kung may sugata or may gasunod law. Das ukana gito sila mayon to kay siya lang isa. Pero di gid mayo kin-aksidente siya, pero may lang kay way man magkalano pero ulo sa salakyan nagkalasuso sa railing section red. Gani. So ato danlog lang to siya, no? Sa danlog nga dalaga tapos kalit nga preno. Amo nang resulta, no? Kung aksidente lang ti damo gid ang aksidente gid. Sini nga si Mana no damo patay gid sa Bacolod eh. Atong sanligan sa Badoto motong engineer. Nasundan pagka paano to ban Miyerkules, Martes. Ato nagsagaid sa truck to bala nga daw Mustang to no? Oo, tatlo gito sila patay man. Oo, tapos diri sa mga alihis to, mga raneta, may mga ulo aksidente man. May lang kay way gini nagkalatamaan yang mga nagasalalakay diri. Mostly kwan inang mga motorsiklo, tricycle. Ang iban ti dadasigid lagan action red, no? Basta so lobrang ang speed mo daw dira may aksidente gid.
So, inapatimaan nga kinahanglan maghinay-hinay gid action red, ano? Yes. Amo sina. Tapos halong man mga ginikanan ta kabataan ta bantayan ta gid, no? Dili Yes. sa ka rape lang nga kaso. Oh. Kagin patay pa diri sa imo pa barangay gid. Yes, do masakit-sakit tong kwan nga natabo gulpi lang to baw. 6 years old pa lang to Action Bray. Anom ka tuig pa lang to. Kaluluoy sang bata porte. Si subong ang suspect yara priso na. Oh. May pag-ako man siya sa mga interviews bla like diri sa aton. Do may pag-ako man siya nga ginhilabtan niya pero why kuno niya gin pasulod iya. Kundi kamot lang. Wow. Oh, nami ang pakon nga, nami ang pakon, nami ang balon nga bisan kuko mo lang na noy, rape gyapon na. Yes. Kay why gid abot ang mga tao ni di man nato mambal kay kage giman ni guro elementarya kun may naka high school ni elementarya gid man. Pero galing kiti may ara gina para sa iya pila kadlaw Di man ti ang pagkapriso yo subong amo na. Karbada yon ara dayon. Why na galing kay do why man nimo ni tao ni don di. Galing kiti kung isa abal Action Bray, ang tao bala pagdadakpan ng isa, kalabanan sila kapabuang-buang, no? Amo na bala. Pero antes paganay ang krimen nga himuon, ba pertig gid ka alam kag kabalog isang tanan, mo na pabuang-buang isa. Gid basol ya patong ilimnon sa kainom ko bi, mo na gid no. Wala gid na alibay na lang lusot na lang Action Bray. Kani man daw nami isugid sa mga nag-obra ilimnon bla pra itapukan. Kamo man. Ang lain sila sunod sang prisuan Black Action Bray, ipaago man siya balang ginhimo niya bala basi no. Ate sa dire pa lang station 4 pa lang. Ginapropabatsyag di siya sa mga priso da ina mga priso da daw kaslay to man ibang nga kaso da gani. Oo, ginauyatan to mga tangkugo ulo ya, ginanuno ang guyaya sa rihas. Ginapabatsyag siya ngati hindi kabalo ka ini nga kaso ya intention niya mo. Yes. Hindi niya kay depensa or kung ano, intention mo niya katuntuhan giniya. Wala ta magina-promote Action Bray na blang kinawatay kay isa may ara man sa mga reason kag purpose Ang iba nangawat tungod kay wala siyang kalanon, wala siyang ubra, bakal bugas, do mo na bala. Pero ining sahi bala sang ginhimo ining rape ni, why giniya pulos Action Bray? Why gini? Tapos gin pataya pa. Mo pa nang isa ka masakit dira. Mga gin patay gid abi. Ay sus ko nga tao. Intention ini nga ubray nang may ara gid sa utok mo nga himuon ko gini. Pero kung nakapatay ka tawo nga nagdepensa ka daw kuan mo pa na ma-justify pa. Yes. Linagas ko niya kasanggot kundi binalikid ko man siya kagin samurai ko man siya kundi na may rason. Orutang ta ang pamilya ya is agrabyado, gin simo amo na bala do gin sakit man tong isa kaming bros pamilya nila. Amo tong rason ko nga ang nag-trigger sa pabinsaro niya kag pinatay niya tong tawo pero amo na ido kalayo bla. Iniyayaway ni hinubog kag utok gid sa utok gid sa tao. Correct. Sa utok sa tao. Tiara subo nga ara naman ang ambal mo gina nga maagaw may gid plakad law tiara mo na kay Nobel nimo. Hindi ka na nakagwa gid ya noy parang laban gid. Dira ka na lagi guro matigulang unless kon maayo performance mo sa prisuhan kagi madala ka sa GCTA na bla. Ning pamangkot sinuok gid abi nga dalon ka sa GCTA. Tapos mo pa niya kaso be? Mo pa kay ang GCTA election red gin check ko. Hindi man tanan-tanan galing nga kon maayo performance mo pagwaon ka gid ko ng kaso mo bulubog at bisan nga nagapangamuyo kay do pare ka na nasulod sa prisuan. Bangod sa kaso mo hindi ka bang gihapong pagwaon. Correct gid. Amo na ang una gid. Umulan na naman ho. Umulan na naman. Sige lang Burubuniyag sa palibot. Importante way lang baha, way landslide, way mga dagko hangin abi okay lang. Sa patrol, ini si Action Brian more than report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you so much Action Brian Borden sa pinakauli diri nga balita sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Well mga ka-aksyon, balik na kita sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Oy, ari mga ka-aksyon ang isa ka teenager sa Estados Unidos ang nakakuha sang world record bilang babaye nga may pinakalaba nga legs sa bilog nga kalibutan. Amo ni siya si Macy Karen sang Texas.
ang iya nga right leg nagatakos sang 134.3 centimeters. Ang left naman niya nagatakos mga kaaksyon sang 135.3 centimeters. Nagataas ini siya sang 6'10", kag nagapang-idaron pa lang 17 anyos. Minsara bala, ang iya nga height 6'10", tapos ang edad niya 17 years old. Mga amo nga edad mga kaaksyon, mataas pa ni siya. Posible malabot pa ni ang 7 or basi mag 7'1" pa siya sa edad yang 17 anyos. Ti ko magamo ni nobya mo, ti paano ka magkiss iya, O galing kiti, hambal sa mga kadamaan, sang mga katigulangan. Mas kagdaas pa na iya ang babae, kagtapos ang lalaki, yabi, kulang sa height, matupong managyapo niya, Correct, di ba? Wala niya siyang mataas kag putot sa paghigugma ya Red Salgado. Tanan niya gatupong sa isa kahiligdaan. Sa mo na mga kaksyon, inisya si Macy Curran sang Texas sa Estados Unidos. Diba siguro kay Texas, diba? Texas chicken. Basi pala kaon na siya sang manok, no? Kag basi bala to, diri na galin, ginpanamkon siya sa sa paa, kag amo na bala, fried chicken, Texas chicken mo. Suno pa sa iya, wala niya ginakahuya kung ano ang ara sa iya, galing kay tinabudlayan siya kaisa magsakay sa salakyan, mag-drive sang salakyan, magsulod sa mga opisina, magpungko sa pulungkuan, kag ginahandom gid niya nga maghampang sang volleyball sa ilang eskwelahan. Timin sa bala, mahampang ka mo sang volleyball tapos isa ni sa mga kontra niyo, mas spike ka, ti kayo gatombo, saya gatindog. Budlay, Galing ka timis ka kabudlay sang hampang. May ara gyapon hapos, Papusan, Protestahan. But anyway, pratagaan ka mo mga kaksyon sa iya nga picture, ari pakita ko sa aton nga Facebook Live, amo ni siya, ang babae nga si Macy Curran sa Texas, nagataas ini siya sang 6'10", kag nagapang-idaron 17 anyos. Amo ni siya, kita nyo sa Facebook Live tahanan. Okay. Pero mga kaksyon, apisar sang kalabaon sang iya nga legs, ang pinakataas sa gihapon nga babae sa bilog nga kalibutan nga buhi pa, amo siya Sun Fang sang China. Ini siya nagataas mga kaaksyon 7'3". 7'3" ang height ni Sun Fang, kag ini siya ang ginbunag sadtong 1987. Kag para ipakita ko naman sa inyo sa atong Facebook Live si Sun Fang, amo ni tsura niya ho. Nakita niyo si Sun Fang nagapungko espulongkuan, taas pa siya gapon sa babae nga tupad niya ho, timayo man na. Amo na siya si Sun Fang sang China. Buhi pa ni siya ang iya nga height 7'3". Basihan mo na lang daan si Yao Ming, mga tag-as man na. Sana all taas ang height. Kag sana all kung taas ka height, taas man ang imo nga pagpalangga sa imo ka relasyon. Mga kaksyon, yari na ang ato mga jokes subong aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. La, la, the life goes on. Ginatamyaw nato si Aksyon Felix Campaniel, nagapamati sa atong programa sa bunga aga, samtang nagapangapi-ngapi. Boss, morning! Isa kadlaw nagpauli si Johnny Tango sa ilang balay kag nakibot ini nga sirado ang alagyan sang ilang bangga. Hip, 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 hip. Sir, hindi ka pwede magsulod kay naka-lockdown. Tiga hindi mo kayo magpasudlon kay mapauli kuyas balay namon.
Bisan pa sir, naka-lockdown gani ang puro kag mando gid sa amon nga hindi gid pagpasudlon ang mga tawo nga magasunod. Nano ka man imo yaman? Sus, puro ka lang storya, mapauli ko gani sa balay. 3 na ko kaadlaw nga wala makapauli sa amon balay ho. Sus, nano man yaman? Bisan pa, hindi kag iyapon makasunod kag makapauli sa balay nyo. Kung hindi mo ko pagpapulion, akigan ako sang misis ko. Maaway kami nga duwaya, 3 na ko kaadlaw ay kapuli. Hindi ka magproblema, sir. Kay mana, ari ng mga bayo mo ho, kita mo? Uhala, mga bayo ko tuod. Dan, amo na mga bayo mo. Tapos, maginbilin pa di siya nga letter para sa imo, nga hindi kagid pagpasudlon, kag didto ka nalang tulog kuno sa kirida mo. Diyos ko, break na kami sa mahal ko. Mahal. Alright, thank you so much sa kay Marites sa ipadala yung joke of Barangay Banago. Thank you! Isa ka adlaw lipay-lipay gid si Rugo tungod sa nga ginasuksok niya nga face mask kag face shield. Nami giniyang COVID ya? Tungod sini, hindi na ko makilalaan sang tao nga ginutangan ko. Labi na gid ang turkong ginutangan ko, makapanago na ko sa ila. Isa ka adlaw nagbantay si Rugo sang tricycle sa ila nga bangga, kag may nakaupod ini nga tawo sa waiting shed, kag ang itsura daw ka familiar sa iya. Danay pa, ang lalaki nga nagatindog sa akong tupad, ka familiar gid mo. Do atong lalaki nga sa una bala nga sang high school pa ko nag-agaw sang akon nga nobya. Baho do ka familiar gid. Tapos ang iya nga height, tapos moreno siya. Ang iya nga buhok daw si Red Salgado gido. Tapos kon mag side view siya daw si Felix Campanil sa. Galing kid hindi ko siya mayo makilalaan tungod sa ginasuksok yung face mask kag face shield. Pamangkuton ko siya bala. Boss, di ba ikaw si Coco, ang batchmate ko sa high school? Hindi Hindi ako si Coco. Deny ka pa. Ikaw hindi si Coco. Kaksa ba lang face mask mo para makilala ta ka? Ikaw may atraso ka pa sa akon mo. Hindi ko gani si Coco. May ginabantayan na ko di. Sige, kaksama ng imong face mask kag face shield para makilala taman ka. Ginkakas nila nga duwa ang ilang face mask kag face shield kag. Te, hindi ko si Coco. Ako ya si Turko. Kag ikaw ang ginahulat ko kay sukton tanaka. Dugay ka na wala bayad rice cooker, muskitiro, kag wala ka pa kabayad sang kas, ga 1,000, bayad na. Diyos mio, maipangawala ko na lang sa ginsugo ang kakso ng iyang face mask at face shield ba? Sige na Rugo, bayad na. 2 months ka na wala bayad, sukot na Turko imo. Thank you so much sa mga nagpadala sa ilang mga jokes. Kay syempre sa mga naghingagaw direct comments sa itong Facebook Live. Sa kay Sanso Jaime Allen, good morning dira sa imo sa Houston, Texas. Sanso Jaime Allen. Trixie Ibuseo, good morning. Also hi sa kay Erlinda Salgado. I guess dira sa may Barangay Singkang Airport. Diba? Madamong kasalamat sa pagpamati. Eddie Laus, good morning. Nagpamati gid sa Action Radio adlaw-adlaw. Felix Sapiro, good morning teacher. Okay, sa mga teachers, good morning sa class today. Our topic about electricity. Okay, joke ni siguro ano. Siguro. Basaon ko lang liwata. Hi sa kay Ricky Galvez, nagpamati sa aton. Winifred Amad, also good morning sa kay Sharon Grace Magno Clamor.
Gemma Mosquera Lentiha, Belo Ryan, good morning, and Philip Laurente. Belchorita Ferrer, good morning. Yolanda Alcayaga Aguilar, and Heaven. Mga ka-aksyon, ini si Aksyon Red Salgado sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon